Abyan, kamusta ka mayang adlaw dere sa imo kag welcome sa gihapon sa sining aton palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton nga programa ginapatuhoy naton ini sa mga Ilonggo speaking viewers and listeners sa mga istasyonan sang radyo dera sa Negros Occidental. Busa, abyan, nagapasalamat ako sa imo nga pag-abri sa imo nga radyo kag bisan pa sa mga Facebook friends naton nga nagatanaw kag nagapamati mayo nga adlaw dira sa inyo. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 7, sugod ako sa pagbasa sa sining bahin sa sining nga kapitulo sa bersikulo 4 kag aton tapuson ini sa bersikulo 7. Dako ang akon pagsalig sa inyo. Dako ang pagpabugal ko nahanungod sa inyo. Puno ako sing paglipay. Nagaawas ako sa kalipay sa bugos namon nga kapipitan. Kay bisan sang pag-abot namon sa Macedonia, walay kapahuwayan ang amon mga lawas kundi ginpapiutan kami sa tagsa kaluyo, sagwa, pag binanggianay, kag sa sulod, ang kahadlok. Apang ang Diyos nga nagalipay sa mga nasuban, naglipay sa amon sa pag-abot ni Tito. Kag hindi lamang sa iya pag-abot kundi man sa paglipay nga naagom niya sa inyo. Sang nagsugid siya sa amon sang inyo handom, ang inyo kasubo, ang inyo kakugi tungod sa akon. Sa bagay nga nagkalipay ako sing labi pa. Kaway abyan kag utod sa Ginoo. Ang Ginoo magapakamaayo sa sining aton nga pamalandong sang iya balaan nga pulong. Aton hambalan sa sining bahin sang balaan kasulatan. Ang kasiguruhan kag paglaom o kung kaisog ni Apostol Pablo tungod sining paglipay nga iya na eksperyensyan nga halin mismo sa Ginoo. Sa bersikulo 4 tubtob sa 6 abyan, ari diri ang kalipay ni Apostol Pablo sa tunga sa mga problema o kung palaligban kag mga kapipitan. Dako ang akon pagsalig sa inyo, dako ang pagpabugal ko nanungod sa inyo. Puno ako sing kalipay, nagaawas ako sa kalipay sa bugos namon nga kapipitan. Utod sa Ginoo, si Pablo nagpaadumdom sa aton nga ang Dios aton amay. Amay ini siya sang kaluoy kag compassion. Kag siya Dios sa tanan nga paglipay. Inibla mo nang ginhambal ni Apostol Pablo diri sa kapitulo 1 bersikulo 3. Dayawon ang Dios kag amay sang aton Ginoong Hesukristo. Ang amay sang mga kaluoy kag ang Dios sa tanan nga paglipay. Siya naglipay sa aton bisan nga nagaatubang kita sang mga kapaitan o kung kapipitan, mga dalagko nga mga problema kag palaligban. Ini nga paglipay hindi lamang isa ka paghupay sa ginatawag naton walatyagon, kundi isa ini ka espirituhanon nga pagpalig-on kag paghatag sang kusog kag gabhom agod nga kita sa tunga sa mga problema kag mga pagtilaw sa gihapon magpadayon, magpersevere. So si Apostol Pablo tungod sang iya dako nga pagsalig dira sa kay Kristo Jesus, siya may relasyon sa amay. Kag sa tunga sa mga palaligban kag mga kasisitan o kon mga problema, sa gihapon
ining pagsalig o kung pagtuo ni Apostol Pablo dira sa iya nga Ginoo. Amo ining nagtulod sa iya nga magpadayon nga may kaisog. Now, sa bersikulo 5, aton mabasa ini, kabisan sang pag-abot namon sa Macedonia, dumdumaabyan, nga ang Corinto ara siya sa probinsya sang Akaya. Okay? Karon ang Macedonia, isa man ini ka probinsya sa norte nga bahin, kag dira na hamtang ang iglesia sang Tesalonica, sang Berea, kag sang Pilipos. So sang didto na sila ni Apostol Pablo kag sang iya mga kaupdanon. Walay kapahuayan ang ila mga lawas kundi ginpapiutan sila sa tag sa kaluyo. Sagwa, may mga pagbinanggianay. Kag sa sulod, sa ilang mga kabuhi, mayara nga mga kahadlok. Pero ang Dios nga nagalipay sa mga nasub-an, naglipay sa ila, sang nag-abot si Tito halin sa Corinto. Ang presensya ni Tito naghatag sa ila sang ginatawag naton pagdasig, inspiration, sang paglipay. Tungod kay nadugangan ang ila personnel, ang ila grupo. Ikadua, tungod kay ang ginsugid ni Tito sa ila, amo ini ang balatyagon kag handom sang mga Kristohanon sa Corinto para ni Pablo kag sa iya mga kaupdanan. So ang comfort sa tunga sa mga problema kag sa mga kapipitan o kon kasisitan, ginpahayag sang Dios pinaagi sa presensya ni Tito kag pinaagi sa mga ginsugid ni Tito nanungod sa mga Kristohanon dito sa Corinto. Now diri sa bersikulo 7, ari diri ang confidence ni Apostol Pablo kag sang iya mga kaupdanan sa presensya sang Dios. Kag hindi lamang sa iya pag-abot kundi man sa paglipay nga naagom niya sa inyo. Sang nagsugid siya sa amon sang inyo handom, inyo kasubo, inyo kakugi tungod sa akon. Sa bagay nga nagkalipay ako sing labi pa. Ang kaisog kag kasiguruhan ni Pablo ara dira sa kamatuoran kag realidad nga ang presensya sang Dios kaupod niya. Siya na kay balo nga ang Dios pirmi upod niya nga nagagiya kag nagapalig-on naghatag sa iya sang kusog. Ini nga assurance naghatag sa iya sang kaisog sa pagatubang sa mga pagpanghangkat kag paglaom para sa masanag nga palabuton. Sa sining nga bersikulo sa gihapon, ang kooperasyon nga nagadala sang pagpakamayo kag gahom nakita kag naeksperyensyahan ni Apostol Pablo kag sang iya mga kaupdanan. Matud ang ginhambal ni John Donne, no man is an island. Sa pagkamatud ikaw kag ako gintugas ang Dios, hindi lamang subo nga mga spiritual beings, kundi gintuga kita sang Dios subo nga mga social beings. Ang aton pagpakig-angot, ang aton pagpakigrelasyon sa mga katawhan, ilabi na gid sa mga Kristohanon man, amo ining naghatag sa aton sang kaisog, naghatag sa aton sang kusog, naghatag sa aton sang masanag nga palabuton. Tungod kay kita, suno sa Balaan nga Kasulatan, makighiusa sa isa kag isa kag sa aton manluluwas nga amo si Ginoong Hesukristo. Ang kalipay nga naeksperyensyahan na agyan ni Pablo na bag-o pinaagi sa iya pagpakigambitay
sa mga Kristohanon dito sa Macedonia, kag bisan pa sa pagpakig-ambitay kag pagpakig-angot sa mga Kristohanon dito sa Corinto, sa probinsya na sang Akaya. Kag nangin madalom kag nangin sigurado ini sang pag-abot ni Tito nga nagsugid sa kay Pablo kag sa iyang mga kopdanan nanungod sang handom kag balatyagon o konsitwasyon sa mga Kristohanon dito sa Corinto. Abyan, hindi maghadlok sa pagpakig-ambit sa imo uto dira sa panimalay sang Dios. Isugid ang imo mga problema sa imo mga hinigugma ng mga Kristohanon. Ang imo mga palaligban, hindi angay nga imo lang taguon. Kay hindi bala madamo sa mga ginatawag sa isa kag isa, quote in quote, sa isa kag isa, o kon one another's, quote in quote, diri sa balaan kasulatan. Loving one another, pray for one another, forgive one another, forbearing one another, serve one another, submit one to another, etc. O kita makighiusa dira sa isa kag isa. Hindi lamang sa panahon sa mga kadaugan, kundi bisan pa sa panahon sang kapirdihan o kon mga problema kag palaligban. Magsugiray kamo sa isa kag isa, bisan pagani sang inyo mga sala, kag nga magpinatawaray sa isa kag isa, agod nga maangkon, maeksperiensya naton ang kooperasyon. Ang kooperasyon nga nagadala sang pagpakamayo, kagahom, kusog, kagkaisog sa pagpadayon, sa pag-alagad dira sa Ginoo. So si Apostol Pablo kag ang iya mga kaupdanan, may kaisog, may confidence, may kasiguruhan dira sa paglipay sa Ginoo sa ila, pinaagi sa paglipay sang presensya sang mga alagad sang Dios, kaangay ni Tito, kag paglipay, pinaagi sa pagpamati sang mga handom, katuyuan, kag balatyagon sa mga Kristohanon dito sa Corinto. Ang imo kabalaka, pagsugid sang imo gugma, kag ang pag-aplikar o pag-implement sini nga gugma sa imo utod sa Ginoo, mangin palagyan nga magmaisugon, magmapinadayonon ang utod nimo sa Ginoo sa iya pag-alagad, pagpangabuhi, kag pagluntad subong anak o mga anak sang Dios. Magapangamuyo kita. Amay nga balaan, salamat gid sang imo balaan nga pulong. Ang eksperyensya ni Apostol Pablo naghatag sa amon sang pagdasig o kon encouragement kag inspirasyon nga magpadayon kami sa amon nga pagpangabuhi nga nagahimaya sa imo. Sa amon pag-alagad nga nagahatag sang pagpasidunggog sa imo. Tudli kami, O Diyos, nga maghuna-una sining realidad nga we exist not only for ourselves but also for others, for other fellow believers nga ma-reach namon. Pinagi sa mga istoryahanay, pagtawag sa telepono, pinagi manggani diri sa Facebook. O Diyos, ikaw sa gihapon ang magatudlo, magagiya, magatuytoy sa amon, nga mga dalanon, mga desisyon nga pagkahimoon sa sininga adlaw. Ilikaw kami, O Diyos, sa pagkahulog sa pagpakasala. Pinagi sa pagpadumdum sa amon, nga hindi gid kami magmalipayon kung kami nagakabuhi nga nagapakasala. Batok sa imo. Ini nga mga butang, kag mga handom, amon ginatugyan, nga may pagsalig sa amon dako nga Dios kag manluluwas, nga si Ginoong Hesukristo.
Sa iya ngalan kami karon nagaampo. Kabay pa. Abyan salamat gid sa inyo nga pagsunod sa sining aton segment programa diri. Nairil, salamat gid sa imo nga pag-replay kag Sister Nilin Chongson. Good morning and thank you sang imo nga pag-ampo kag pagbulig. May God bless us all. Thank you. No.